sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Utopit sa 19 sa bulan sa Enero 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa aton pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasayn sa ilatag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Sumuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kang mabatian kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Kag subong man makita sa aton nga YouTube channel. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton mga top stories of the day. Road repair kag whitening sa Mansilingan Felisa Road. Wala pa sa gyapon na human. Tub-tub sa siniya nga mga tinion. Tinuig na mga kabiyanan nga ginasuguran ini. Naglabot na subong 2022. Sa akong pagkintindi daw ginasuguran ini pag-repair daw 2019 pa. Nalabutan 2020 ang palusot among tungod sa pandemya, tungod sa lockdown, tungod nga nag-ECQ kita. Sa uli natapos ng ECQ, nag-2021, bilog nga tuig 2021 mga kabiyanan, nga obrahan na isang dalan dira sa Mansilingan Felisa, hasta subong wala gyapon matapos. 2022 na, Enero, diba si matapos sa maning 2022, hindi magyapon matapos ang dalan. Ibalo nato ni karon banwa kay mangin kaupon naton karon ang aton resource person si Engineer Alan Nagbunis sa City Engineers Office. Ano ang mga nagaklanabo sa pila ka mga infrastructure projects sa siyudad sa Bacolod? Kay ang dragan iya sa dalan sa Libertad kung way naton ini ginasigi ka pulpog ang kontraktor ay magdasig-dasig ilang ang trabaho subong dasig man ang pag-ubra nila. Balikan tayo karon dugay-dugay samtang sa pilapig ka mga nagapanguna nga mga balita lokal. Bag-o nga Comelec officer sa nga Bacolod magapungko subong adlaw. Grupo sa mga manunudlo pabor sa ginapayag sa nga presidente angot sa expanded face-to-face classes. Kaga Governor Lacson nagpadulong personal sa banwa sang Hinumaan subong adlaw agud idulong ang ayuda sa mga nalitan sang bagyong si Odette. Grabe gid ka tuman ka dako sa ginhalit no nga ginatuga sini dito sa southern part sa Negros Occidental. Sa balita nasyonal, duha ka mga military commanders ginpang plastar na ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag sa balita international, padayon nga naga-inabot ang bulig sa pungsod Tonga matapos naglupok ang bulkan nga nagatuga man sang tsunami. Ang nato ng mga top stories of the day sa mga balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni pangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Kag mga kabyanan sa nasiling ko na ang aton nga kuan dugay-dugay ang report ni Bumbo Dennis Robica. O ano na ang sitwasyon dito sa Banwasang Hinubaan, no? Banwasang Hinubaan nga sa diin isa ini sa mga banwa mapigado pa kada nga banwa ini nga lubos nga nahalitan sa nga bagyong si Odette. Ang mga pananom, infrastruktura, kag mga parangabuyan sa mga pumuluyo dito ya sa Banwasang Candoni na halitan gid no sa sining bagyong si Odette. Mga kabyanan,
although nga ang banwasang hinubaan amo ni katapusan niya nga banwasang probinsya sa Negros Occidental dito ni sa southern most part sa Negros Occidental, medyo why ni sila problema sa COVID-19. Malayo-layo ni sila sa COVID. Pero wala sila makasalbar sa bagyo nga sobra pa iya sa COVID. Ang bagyong si Odette sobra pa sa COVID banwa kay tungod nga dako ang kalitan gintugan niya sini sa mga katawhan dito sa southern part sa Negros Occidental. Ato karon dito aton nga Capitol reporter nasa pag-upod sa sining isa ka misyon nga ginapatigayon sa nga probinsya sa Negros Occidental nga malabot gid ang mga kakuturan naton sa na-remote nga bahin sa aton nga probinsya sa mga dito sa banwa sa hinubaan agud nga matagan sa ila sining aid o kon ayuda assistance bangod sang mga kabudlayan nga gina-experience nila ginabatas sa sining mga tinion. Ang mga katawhan ngayon ang iban tubtub subong way pasang puluyan, may mga tent lang nga gin pangplastar, ang iban mga sako lang na gin pangpihak, kagya ginimo nga atop, ginimo nga bubong para nga hindi sila matunugan sa tion sang kagabihon. That's why ang probinsya sa Negros Occidental ang una-una gid nga gin procure mga kabyanan amo ang mga roofing materials. Kaya importante gid dinhi kay kabudlay bla magyatulog kaya nga ang imo nga bubong kalangitan makita mo mga kabitunan kag bulan ti okay lang na kung wala sang tunog pero ang tunog amo ning delikado diri, no? Way delikado ya sa ulan kay way naman nagaulan subong, way man delikado sa init kay gabi man kung magtulog ka, pero ang delikado amo ang tunog. Di may na kung maulo atop-atupan bisan ang ginahimo nila mga sako gin pang paihad nila daw kagagin pang tahi kagamo ning ginihimo ginimo nga atop no sa ila yang improvise nga mga puluyan sus do nagbalik sa sinang una nga panahon mo. Okay, yari nang report sa piya kalinya Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, live gid ko sa may banwa sa Ginobaan no kay kainap kita sa temprano pagid bangod sa sining adlaw no ang aton sining gobernador Junio Bong Lacson ang nagpanagtag diri sa nga bulig no sa mga biktima no sa Typhoon Odette no sa diin ang 6th district, 5th district particularmente ting dako dinalita ng 6th district Bombo no. So kay na mga almost konsulo sobra 800 ka mga beneficiaries no, mga 876 beneficiaries gikan sa siyam ka mga barangay padre iya sa may banwasang hinubaan ang nagbato no sa bulik dali bumudan kay na seremonyal maging patigayon nga kwan nga pagpanagtag diri sa bulig no. So mga tumuluyo diri nga nakabaton sining bulig gikan sa provincial government, of course iban diri gikan sa aton nga mga private company, private individual nga mga donors. Ang tagsa diri ka pamilya bumbuda nagkabaton sa anom ka panid nga corrugated GI sheet. Plus tagduwa ka panid nga plain sheet. Then bumudan may ara pa sila sa tag 5 kilo nga bugas kag plus canned goods no kag genodo sabi mo po Daniel no. Kay actually sang nagligad nga mga sa simana ini sila nakabato naman sa may lukas nga assistance no from the local government sa banwa sa Ginobaan no kay sa ang nabato nga kas bumudan no kun abi sa isa ka pamilya kung tatlo ka mo kami ginatagin ni Gob Lacson kay damo balaga reklamo no kung tatlo ka mo ka-membro sa isa ka pamilya tag sa inyo magabaton sa tag 1,000 o sa yung 3,000 no. Pero kung ang isa ka pamilya, ang membro niya sobra sa 5, the maximum is 5,000 lang kita mabaton, bumudan. Okay. Kung naginatag isang gobernador kay Inadra, nakaibang damo ka amo niya 2,000, iban 3,000, iban niya 5,000, kaya damo man sila. The maximum is 5,000.
per family Bumbo Daniel, no? So Bumbo Dennis. sa sining yes. Oh, curious lang ako mga ano kalaba ning GI sheet la ning corrugated ning ano tawag naton sin no? Ano ka kwan ini ano ka laba ning sin nga ginpanghatag nga anom ka panid? May utsong laba niya. By ang laba sinay bundan 4 feet ang sangkad, ha? Ang laba ay sini daw mga 10 feet bumudan, ha? 4 Okay. by 10, ha? Oo. Ang plain GI sheet daw 3 by 3 by 6, 3 by 4, 3 by 8 man, 3 by 8 man standard bumudan, ha? So at least yes. pila na kapanid tong panghatag anom? Anom ka corrugated kag duwa ka plain. O ti ang anom ka pamilya. corrugated na kun imo na iya himuon balay nga ning typical gid nga balay bala nga dos agwas na siya. Inang typical gid bala nga balay nga may nga butangan mo sa butangan mo na sang plain sheet ang tunga-tunga sa iyang atop. Nga bubong. Ti daw ka gamay lang gid siguro iguan sang anom ka panid kay tatlo ka panid kada piyak nga side. At least may makaigo naman siguro nga ako magigda kadra may atop-atop ka. Unless nga ang imo nga ubrahon nga balay ini mga bag-o subong nga mga modelo sa balay ang ginatawag nga streamline nga isa na lang balay ka side, isa One na side. kapanapa Correct. ang atop. Di atop mo ang anom ka panid nga tagya Pwede. pinatong laba tagya jis ang laba. Maiikwan mo na siya, isugpon-sugpuno mo na, at malapad-lapad man ang may guan niya. Correct bumudan. Apo tatuloy tinikuan pa lang nimo kay ini nga bulig from the provincial government, ha? Oo. Ang LGUs may ara man niya bumudan nga atag. Okay. Tuloy dugangan pa manigikan sa mga LGUs na to, no? Ining bulig Bumbo Daniel so siyempre ining kasing to 876 families na nga monitoron actually bundan tatlo ka mga lugar na abugin kantuan, no? Gindawing cluster na nila ang tatlo ka mga lugar, tatlo ka mga barangay, no? Daw ceremonial lang yun, hindi man tanan ang 800 plus Saturday, no? Kaya ito hindi man pwede kaya may COVID kita bumudan. So dako ni nga pagpasalamat sa mga pumuluyo diri sa may Banawas nga of course Saturday aton nga mayor Nestor Estrao, provincial administrator nato Tonel Fando Diaz, no? Pila pagid sa mga opisyal na sa ato probinsya kag sa Banawas ang hinubaan na Bumbo Daniel kasi ngote iniinisling ko sadakaw gini nga bulig na sa pag bangon Bumbo Dan, no? Talaga basi makakuanta si medyo may naina ding siguro. Pare na kayo na una tapos na kami nakabalik na kami sa venue namon. Kasi mahinga ta si Gob, no? Kay para at least makuhaan sa nga payag sining bulig nila karon, no? Diriya sa aton sining puri Dan, no? Talaga. Ini mga kauturan naton sa hinubaan nga na kabaton sang assistant subong ang ilang nga palang buyan halitan man ni ang mga pananom nila to nagkalawan man to nagkalahapay man to mga humay nila. Sa passport do abot may mayo man na financial aid nga ting bulig sa mga nalitan o lawat sa structure sa ibang gid na bumda ko manhingi ulit nga para sa mga pumuli sa Banawas nga hinuraan kan Gob. Ang sa Bumbo Radio, si Bumbo Daniel na kasi ko tay ari karon mo no siguro black support na ton di kay ko tay isuwang gobernador gid aton una kan malayo ari sa provincial capital nagkadtog gid aton gobernador last Sunday so si Palay mo sa Bumudan, no? Subong din naman sa hinubaan pagpanagtagbulig sa provincial government sa mga nalitan ni Pag-Audit. Gob, si Bumbo Daniel, no? Live sa Bumbo Daniel. Bumbo Daniel, mayroong hapon. Upot dito kong si Bumbo Dennis. Kasi hinubaan. So, kumusta ang sitwasyon sa mga pumuluyo na Gob sa hinubaan? Well, tama. They're trying their best to go back to the original condition, no? Before a typhoon death.
as I explained to them, ang inubahan victims na kabato naman sila financial assistance. So, dugang na lang ni mga materyales, no? Aha. Okay, do kalain gid signal. Do kalain sa signal. Okay, Gob, pasensya gid daw hindi maintindihan ang imong sulod subong. Mudan. Okay, do hindi maintindihan ang sulod ni Gob, daw medyo kahina sa signal. Sa ilo kami na sa may gua okay. Okay na bumudahan. Oh, sige. Abi, okay. Thank you, good job, no? Ari na, okay na. Hello, Gob. Okay. Oo, ining mga assistance gini, dugang na lang ni kay may una na nga financial assistance. Bali ang ining mga material sa hatag subong amo ning ginambal mo sa nagligad nga mabakalang probinsya sa mga roofing materials. Ini mga gamito nila ya abi sa kwan sa mga lansang or mga kahoy, may ara naman, Gob. Lain naman na, no? Pwede man na nila kuhaon sa financial assistance na nila na nabaton or any other assistance. But let's be honest also, for most part, it will also be ang ila paninkamot pala na sila ang mga tag-iya sa balay ang maka-provide, no? By the way, Bombo Daniel, ini siya ang GI sheet and GI plane na gina-distribute namon. Combination na, no, iyan isang provincial government kag iya sa mga private sector na nagdonar, no. I-mention ko lang si Senator Sani Angara, si Senator Loren Legarda, tagang San Miguel Corporation, no? So, ang priority naman, of course, is 6th District. Tapos na kami sa Sipalay, Inubahan today. Ang next naman will be Ilog. Why nga ginauna namon? Depende ni sa, sa ang preparedness sa mga LGUs, no, especially sa mga listahan kung sino ang talagaan, no. So we're very dependent also on that. So Ilog has already manifested that they are ready and nakita man naton okay man ang listahan. So we will next will be Ilog probably next week. How about Kanduni? Masunod lang na siya, no. Masunod lang na siya, as I said, basta ready na sila sa listahan. Hindi man ang province ang kapili, no? Depend kami sa listahan na ginasubmit ng LGU. Okay, oo. Kumusta ang ilang sa feedback mo na subong, Gob? Medyo nakabalik-balik na ang or nakatulo tibawas na mga pumuluyo dira, nakabawi na sila sa sining kalitan nga gintugas ila yang palangabuhian da sa pananom nila. Of course, nakita mo naman kasi una ko ginapang siya is patay kumusta na sa subong, no? Naman no, siling na okay na nag-amtam kami sa mga kondisyon, no, before the typhoon. But as I said, no, depende man sa paningkamot sa mga nabiktima. What's important is kung ano mahatag sa probinsya, nahatag na natin. Okay, sige. So, amo na lang ni ang assistance nga matag or may palabuton pa sila pagkatapos nga matalalapod na ang tananda nga mga LGUs? Yes, I've already started na let's start releasing, no, ang mga financial assistance, especially coming from the Bureau of Treasury, no. So amo ni ang ginuna hatag sa mga LGUs, and then after that we will reconvene pa kami makadugang, no. Unfortunately, ang sa NHA up to now wala gyapon sa memorandum of agreement. Sige. So anyway, ang importante nga may nag-aabot na may na lang na iyang may ara kaysa wala gid, Gob. Well, amo naman ang obligasyon sa mga LGUs, no, to give assistance sa mga biktima sa masarangan nato. Okay, sige. Gob, salamat gid sa imong oras. Thank you very much, Bombo Daniel. Yes, bumuda no, si Governor Eugenio Bong Lacson live. Directors may banuwas nga Inubahan next week Ilog naman ang panagtaga, no, sa bulig, no, sa ato sining provincial government Ang Bombod.
Ang mga pumuluyo dira at least kagina daw ga kwan man ga observe man sang social distancing. Correct, bangudan na kasi ko sa siling 876 families from 9 barangays. Hindi man tanan sila ara, naging pili lang na seremonya lang ni, no? And the rest nga di ka kadto bumudan, panagtago na iya pagi man sila barangay, dito na duro na Fremont sila barangay, no? Kaya dito na pang tagtag mga dinvan hatag din nga mga corrugated GI sheet kag paint sheet at bumudan, no? Plus na bumudan ang tag sa kapamilya makabaton man sa nga isa ka puno sa nga din cultured nga saging para itanom nila, no? Sa ilaman niya nga panimalay, di saging dali man bumuda magdamo kapag saha man niya, magsaha sa magdamo mapuslan man nila, no? Ining puno sa saging mga 2,400 seedlings, no, sa saging ipanagtag sa sining mga pamilya nga nakabaton man sa ila sining bulig subong nga adlaw Bombo Daniel, no? So wala pumuda naton diri pag tutok na pugod sa atong provincial government, mismo kay natong gobyerno nagapanguna sa panagtag sining bulig para sa balay nila pamatamat nga pagpatindog pagi sining mga GI sheet, no? Kaya giban pa nga mga materials nga ila sining nabaton, no? Daniel. Okay. Direkta diri sa may barangay Puok, Banuasan nga Hinubahan. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 41 minuto sa nakaliga sa tagnang alas 11. Magkabalik mga kabiyara ng gininga palatuntunan pagkaligad lamang sa pinakamay importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik ba kami ng sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhan ay sa Udto. 45 minutos ang nakaligad sa tagnang sa 11. This time ko na ito ng report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Ano ang reaksyon sa pila ka mga manunudlo? May kantanan sa sining payag sa presidente nga siya nagapabor sa pagpatuman sa expanded face-to-face classes. Ginapaboran man sa mga manunudlo kay sa tulang nagkadapat gibala nga mag face-to-face classes. Kita mo daw wag gidya sang may dako nga or wag gidya sang may namangan ang mga estudyante ilabi na gid ang mga tamaran sa sini mga modular kag online. Ang iba niya nga may estudyante nga tutom ti okay gid may nahibaluan gid may natutunan gid. Pero ang iban bao kadamo sa mga estudyante nga masasunod na subong sa 2 ka tuig daw wala gid. Una-una to daw ka nami pa bisan sa community nga ginakantuan ko sang una daw malabyan ko pa sa mga tiyanggi na nga daw nagatinumpok sila naga answer sa module. Subong daw ay ko na si may nakita sa mga panghigaron magpuli ko mo. Daway na. Ang iba niya ng mga estudyante, ang ginikanan ng Iloya ang nagasabat sang mga module. Ti ano ang may baluan, ano ang edukasyon na sang kabataan. Amo na nga daw, maano na ang Department of Education nga ipatuman ang face-to-face na sablagan ng nisubong tungod sa Omicron na variant. Ti karon na kwa naman na kulbaan naman liwat magpatuman sang nga expand pagid ang face to face kay may ara sang ginpatigayon nga pilot testing mo no may ginpatigayon nga pila ka mga eskwelahan anay ang nag face to face limited ini siya di daw ka okay naman lang o galing kay nagatuhaw naman liwat subong ang panibag-o nga variant sang COVID kag nagdamo naman to sa Metro Manila amo na nagkunol naman ang plano sa sining face-to-face classes. So ano ang mapahayag karon sa mga grupo sa mga manunudlo? Kaya ang presidente okay man sa expanded nga face-to-face classes. Pero sa akon lang kung ipatuman giman dito ani sa mga remote areas nga way man zero man ang kaso sang COVID. Ikuan ni anay ipaiway lang niya sa mga lugar nga damo ang kaso sang COVID. Ari sa Piakalinya Report, Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in. Bumbudan sa sini nagapadayon gyapon dala bumbudan nga problema nanungod di bumbudan sa COVID-19 no. Ilan na ni bumbudan katuig man nga tuning nga padayon nga kinatun-an ka tinguan bumbudan nga kita na mismo ang mahilway sa muni nga pandemic o kuno muni nga problema ginapakatubang sa bilog nga kalibutan bumbudan. So may pila diri ka mga sektor nga gusto naman nga ibalik sa normal nga sistema, no? Ang ilan nga mga opisina o kunang nagapadayon nga sistema bumbudan kay because nga tungod sa sining nga pandemya do nagbag-o gid no, to dako gid ang ato nga paglikwat bumbudan sa pila naton kay mga paglakat, no? O kunang ato nga pagsinalayo bumbudan. So diri naton gin tan-aw man ti ang pila ni ka mga sektor, especially sa sektor sa education o sa edukasyon bumbudan, mostly affected na ni bumbudan no, sa muning nga pandemic. So may mga pila ni ka mga ginatan-aw
especially sa pagpatigayon na sa face-to-face class. So, bumudan na ibaluan nato sa mga nagliligay nga binasa. Nangin alert level 2 ang probinsya sa Negros Occidental kag ang syudad sa Bacolod. Di may pili ng mga eskwelahan nung naging patigayunan sa face-to-face class. But bumudan na sa pagpanguna mano sa secretary sa DepEd nga si Leonor Briones bumudan, especially sa pag patigayon sa talk to the people ni Presidente Rodrigo Duterte. No, diri bumudan na mensyonar nga no objection, no? About silingon bumudan, way nagapamalibad o way nagapamatok si Presidente Rodrigo Duterte sa possible nga mga face-to-face expansion. But bumudan, diri naton klarohon lang, sa madason nga bulan sa February, kung may mga changes alert level sa pila ka mga local government units sa probinsya bumudan diri sa Pungsod Pilipinas, kaya mo na bumudan ang posibilidad sa expanded, no, na version sa face-to-face class. So, diri natin ikuhaan sa pahayag ang grupo sa mga manunodlo, no, especially sa Bacolod Chief Public School Teachers Federation, sa pagpamuno kan mismo sa ilang presidente nga sa kayo Mr. Richard Dilangre bumudan, na para sa iya, hindi pabor din sila yan, no. Kag isa pa daan bumudan, di ginakalipay man ini, sa ngaton man nga mga manunodlo, kay siyempre, balik naman kita sa uno, no, ginuntat naman ang face-to-face class bumudan, kay because nga nangin alert level 3 kita diri, no, especially sa syudad sa Bacolod. So ila ini nga ginatan-aw kag isa ini ka another positive naman bumudan nga pananawan sa nga presidente para sa aton nga national government bumudan tido halos affected kitang kabataan, no, manunodlo kag mismo ang mga school personnel dira, no. So wala klase, halos tanan nabudlayan gid, but ang aton nga mga manunodlo di at risk man ang ilan nga mga kaayong lawas kay bumudan sa paano pa to modular ang ilang types ng education subong, but still no gapadulong sila sa mga eskwelahan. So dire pagit ginatan-aw man ni Mr. Hilangre bumudan nga sa pagpatuman, no, kung balik ang face-to-face class sa lauman nga pagpanaog sa alert level, especially dire sa syudad sa Bacolod o kung sa probinsya man bumudan sa Negros, no, ginatanaw pa ina, no, kay ginatanaw tunaan pa ina kay nagadepende man sa mga local government units kung sila ang pasugot man, no, while abot sa local government unit but also sa mga ginikanan kag also man bumudan sa school stakeholders dira, no, kung mga provide man dira sang dugang man nga bulik sa mga eskwelahan para matigayon ang expanded version sa face-to-face class sa diri sa aton man bumudan, no, kag dugang pa mismo ni Sir Langre nga involved diri bumudan, no, kung magapartisipar man diri, especially kung matuma na ang face-to-face class nga expanded version, involved na diri bumudan ang teaching personnel kag non-teaching personnel. Take note, no, vaccinated kag unvaccinated nga mga school personnel o kung teaching o kung non-teaching personnel diri bumudan. So isa ina sa mga tunan gid na, no, kay actually bumudan kadasig lang dahil lakas sa panahon di dugay-dugay February na kita. So ginalauman pa ina bumudan, no, especially diri sa aton sa probinsya kag sa syudad nga basi magnubo naman ang aton nga COVID-19 alert level. Kay as of now hindi pa gini naton ya bumudan mahibaluan. Kay basi kung magsige-sige ang upsurge ang COVID-19 cases, so big changes naman na bumudan, no, basi ma-retain kita gyapon sa COVID-19 alert level 3 status o kung magnubo ang kaso nga magtayo yun ni bumudan before ang January magtakop, no. So dakong posibilidad man nga ibalik kita sa alert level 2 para matigayon na, no, sa bulan sa February o kung sa bulan sa Marso ang expanded version sa face-to-face class bumudan. Bumbo Andro. Yes, bumudan. Kaya mo man na ang rekomendasyon kadi di Education Secretary Briones basi by February, no, madusok yes, na correct. ang face-to-face classes expanded, no? Yes, correct. Pero nagadepende na gyapon sa kung ano ang recommendation sa Department of Health Bumbo Andro. Yes, amogid bumudan. Siyempre ang mga pila ka mga division, especially for example this sa bumudan, Division of Negros Occidental or Division of Bacolod, nagaano man na sila, no, naga-coordinate sila sa mga local government units kay nagabase man nila bumudan sa mga guidelines nga pwede ipatuman sa nga nasiling ni nga mga LGUs, no, kag kung ano drang mga nasaad ra bumudan nga mga protocols, especially sa alert level 3 o sa alert level 2 nga area, no. So amo na bumudan ang pwede gid nga
masunod sang Department of Education, no? But ang aton nga mga manunod do subong nangin flexible man sila bumudan no? Ay because nga tanaw naton ang sitwasyon. So ang mga manunod naton kung ano ang ginamando sa kaitasan no kung ano man bi ang pwede nila ipatuman especially sa mga eskwelahan o kung sila ning mga classrooms kag syempre sa mga estudyante. So ilagid man ni dapat sundo no kag para maging safe ang tanan both teacher kag ang mga estudyante bumudan maging safe man sa muning pandemic bumudan. Okay. Bumudan may pahayag diri sa ato no ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga si Mr. Richard Hilangre. So nakabor kami sa pag-support ni President Duterte sa pag-expand sang face-to-face classes kaya amo naging man pinalanon sa subong aton educational system Mandro. And then we are having surge right now because of the Omicron variant. So this is just temporary, no? Kaya sa South Africa man naghalin ni siya nagbubuo man ang kaso and then according sa research nag-down trend naman ang pag-surge sang virus. So, and then ang ginapakulit sa presidente kag ni Secretary Jonas ang alert level lang. So, meaning, ng mga areas sa pagbukas ang face-to-face classes kag kinahanglan gid kay may support nga iya sang LGU sa Department of Health. So, kinahanglan para mapataas ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas kag after sa January we hope na maganubo ang kaso ng COVID kag ma-reset ang alert liberty sa alert level 1 and 2 so we can join na sa pag-expand sang additional face-to-face classes sa aton pong sudabog na to. Okay. So Sir Hilangre, for example, kung diri sa aton di sa inyo nga pagtan-aw ako ang chance sa diri sa aton kay may mga areas kaya mga nagnubo ng COVID kapag kung mabalik ka sa alert level 1 and 2 safe man sige ako kasi isa ka sa patakaran kung mga COVID dira sa sinang area hindi mangyapon ka proceed ang face-to-face classes. So ginasadyahon natin nga naganubo ang kaso sang COVID ang kapibrable man sang prognosis nila sa Omicron nga hindi masama ka deadly and then kadasig man siya nagtunaw kadasig ng madula so ginasigaw natin kaya ginahop and pray nga magpadayon ini and despite nga may COVID gapon bumuandro ang kasaysayan sang ibang mga pungsod yun po sa nila klase at nagakuha na safe na environment at may pag-search na paging close Manila. So unlike sa ato niya, sobra nagigya 2 ka tuig na close kita so nakikita na lalaki ang aton man power kaya no kulang sa black tuig ang aton pag-edukar sa kapatid ko. Okay. Pero Sir Hilangre, kung mugid man how about kay nag-mention during ang mga unvaccinated and vaccinated non-teaching and teaching personnel makigbahin gid ni sa sining expansion sa face-to-face sir. So majority sa atong teachers vaccinated din siya no sa 100 90% plus yes natin teachers vaccinated. So may mga fully vaccinated ng kaya may mga dapat mas sa ako sa live school sa out of 160 ko may vaccinate ko majority vaccinated ng kanya. So wala naman kita problema buwado sa na-vaccine nga mga labi na gidri sa aton sa Bacolod City nga nabatian natin sa pronouncements na we are in the herd immunity in the sense na 70% of our population already vaccinated. So, mapatagos sila sa kabataan below 12 years old. Parang sige na ginang pagbukas natin sa klase Bubuandro. Daga ba, si Manibala, kung nagadepende man ini sa mga pagsuporta sa mga local government units, especially sa mga school stakeholders, sir, kag sa parents?
So, nagadipindi gid kay dito naluyag ang mayor o ang barangay captain dira kay natanaw yung may danger magbukas sa klase. So, ato isa man na sa mga guidelines sa ginset sang Department of Education. Kada okay man ya kay ang local executive sa mga nakabusang situation sa mga. Okay, Bombo Andro. Okay, Bombo Andro. Yes, Bombodan. Ah. So, Bombodan, no, mo to ang ilay ang bahin, no, especially sa itong mga manunodlo. So, isa lang man ni Bombodan ang ilagit man nga gusto man ipalabot no, kaya iban man itong mga manunodlo subong nga gusto na gid man ni ibalik ang face-to-face class, no, kag Bombo Andro. Yes, Bombodan. High time na gid man nga mabalik na mo. Galing kay mula ni ipasiguro na naton nga luwas sa anuman nga katalagman sa virus ang mga estudyante kung magbalik yung mga face-to-face. No. Yes, correct, Ed, no? Amo lang ginabubudan, mangin mahinalungon kita, kag mangin mabinan tayo, especially sa lakas sa panahon subong. So kaya ang kontra naton, hindi na nato yung makita bubudan. Okay lang na balatan kung ano bala nato, no? Nga sabi ang COVID-19 ti ara sa palibot naton, malikawan na naton pero sundo lagi naton ang di na subong actually bubudan minimum ti maximum health protocols ki dapat ang ipatuman na gid subong, no, para sa kada isa sa aton nga maging safe, no, kag mahilway makita sa problema nga ginatugas sa sininga pandemya, Bombodan. Okay, sige, salamat gid Bombo Franz Sandro Burgos. Yes, Bombodan, para sa pagpangalagan sa Bombohan sa Otto ni Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Nabater mga kabanan, report ni Bombo Franz Andrew Burgos, nagkuha sang reaksyon sa grupo sa mga manunudlo. No, may kantanan sa sining pagpatuman sa expanded face-to-face classes. Yan na mga kabanan, ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby! Inyong tagapang balita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Enero 19, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Education nilinaw na hindi babalik ang face-to-face classes sa Metro Manila hanggang hindi na ibababa ang Alert Level 3. Samantala naman, agarang full restoration ng mga bangkong apektado ng pananalasa ng Bagyong Odette. Sinisikap ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Labor Secretary Silvestre Bello III naman nagsorry sa mga essential workers na apektado ng no vaccine, no ride policy. Samantala, appropriate paid isolation at quarantine leaves ng mga empleyado iminumungkahi naman sa mga employers. Abangan mamaya ang power supply sa Luzon nasa red alert status. Reserbang kuryente posibleng kapusin ayon yan sa NGCP. Mamaya maki-update tayo dito sa usapin pa rin hinggil sa isa pang mga Muntinlupa maximum security escapee na patay sa engkwentro laban sa mga pulis. Sa ating international news, mga international airlines nagsuspende ng ilang US flights kaugnay sa 5G issue. At para naman sa ating sports balita, isa sa mga may-ari ng Golden State Warriors umani ng kontrobersiya sa NBA dahil sa komentaryo nito sa human rights violations ng bansang China. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buno. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, umani ng suporta sa ilang opisyal ng pamahalaan ang panawagan ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga private sector employers na bigyan ng karagdagang leave benefits ang mga empleyadong tatamaan ng COVID-19. Ayon kay Presidential Advisor for Entrepreneurship and Go Negosyo founder Joey Concepcion, very commendable ang direktibang ito ni Labor Secretary Silvestre Bello III. Ito ay kahit direktang masusolusyonan kasi ang ilan sa mga concerns ng mga manggagawa, lalo na ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Pero para kay Concepcion, dapat pa ring maging voluntary ito para sa mga employers. Nauna na ngang ipinawagan ng Department of Labor and Employment sa mga employers na bigyan ang mga manggagawang magpopositibo sa COVID-19 ng appropriate paid isolation at quarantine leave programa.
Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Department of Education nilinaw na hindi babalik ang face-to-face classes sa Metro Manila hanggang hindi na ibaba ang Alert Level 3. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ule. Bombo Jane, Bombo Dave, since nasa Alert Level 3 pa itong National Capital Region hanggang sa katapusan ng buwan ng Enero ay hihintayin pa ng Department of Education itong Pebrero kung ano yung magiging sitwasyon kung ibababa sa Alert Level 2 or 1 itong status bago mag-start dito pa rin sa in-person classes or yung tinatawag na face-to-face classes. At nilinaw nga ng Department of Education na hindi pa maibabalik itong face-to-face classes dito sa Metro Manila hanggat hindi na ibababa sa Alert Level 3 itong status. Ayon kay Department of Education, Undersecretary Nepomuceno Malaluan, itong mga nasa alert level 2 at 1 lamang itong papayagang magpatupad sa ngayon ng expanded face-to-face classes. Paliwanag niya, nakasalalay pa rin kasi ang pagbabalik ng in-person classes sa COVID risk assessment. Nakabatay yan dito sa alert level system. Kasama rito yung kahandaan din ng mga paaralan na tumupad sa protocols batay doon sa guidelines na itinakda ng Department of Education at Department of Health. Kaugnay niya na pakinggan natin itong paliwanag ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan. Until it is recategorized into alert levels 1 or 2. But ang directive ng Secretary even during the pilot phase ay maghanda na yung mga paaralan. Matagal din kasi yung proseso ng para masabing ready. Meron kaming school safety assessment tool, nakalagay yung mga orientation sa magulang, paglalagay ng mga signages sa school, yung physical distancing, yung making sure na meron tayong hand washing facilities. Constraint din yan sa isang paaralan kung kaya niyang magpatupad ng face-to-face classes. So, naghahanda sila, pero hindi porke handa na ay maaring magbukas sa face-to-face classes dahil nga consideration or another parameter itong alert level if they are under alert level 1 and 2. At ngayong panahon na ito na mas malawak yung alert level 3 ay yung mga yon ay hindi makakalahok. Hindi lamang naman NCR. Yes, Bombo Gerald. Okay. DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan. Bombo Dave. May tanong ko lamang nga, Bombo Gerald, paano tinatanggap ng mga magulang naman yung mga development na ito pagdating dyan sa mga inaasahan natin na face-to-face classes, lalong-lalo pa, ayon nga sa mga eksperto, ay may mga pagtaas pa rin ng COVID-19 cases na naitatala, hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa ibang panig ng bansa. Bombo Gerald. Yes, at yung opinion actually, Bombo Dave, ng ating mga magulang dito dahil lalong-lalo na yung mga estudyante na hindi pa nabakunahan ay talagang umaalma sila dahil nga yung kanilang mga anak ay posibleng malagay dito sa alanganin. Pero ang sinabi naman Department of Education na sa 15,000 yung mga dumalo dito sa unang phase ng face-to-face classes, yung mahigit 15,000 na yung mga estudyante daw, Bombo Dave, wala namang kinapitan ng COVID-19. So yun yung magandang ipinapakita ngayon ng limited face-to-face classes yung nagsimula yan noong Disyembre. At yung mga estudyante na dumalo dyan, karamihan ay hindi bakunado pero wala daw nagkaroon or dinapuan ng COVID-19. So yun yung nagiging basehan nila ngayon. Kahapon sinabi ni Secretary Leonor Briones or dito sa isinagawang Talk to the Nation ni Pangulong Rodrigo Duterte na posibleng magsimula na itong face-to-face classes sa unang linggo ng Pebrero. Pero yan ay para doon lamang sa nasa alert level 2 at level 1. Dito sa National Capital Region na Bombo Dave, saka yung mga nasa ilalim ng alert level 3, wait and see muna sila dahil hihintayin pa sa katapusan ng Enero kung ano yung ia-anunsyong alert level system dito sa ating bansa. Dito sa National Capital Region, sakaling i-anunsyo ng Interagency Task Force o maging ni Pangulong Rodrigo Duterte itong alert level 3 dito, ibig sabihin hindi pa pwedeng magkaroon ng face-to-face classes. Kapag ibinaba sa alert level 2 or alert level 1, ibig sabihin okay na yan. Dahil may green light na rin ang Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Dave, dito pa rin sa
sa pagbabalik ng face-to-face classes sakali dito sa mga schools, yung mga nasa mas mababa sa alert level 3, Bombo Dave. Bombo Gerald, nagkaroon din ba ng parang refurbishing na ginawa yung mga paaralan sa iba't ibang panig ng bansa, in particular doon sa mga napapabilang sa mga alert level 1 at alert level 2 category? Halimbawa na lamang, meron bang area, specific area dyan na pwedeng parang communal, no, na pwedeng paghuhugasan ng kamay ng mga mag-aaral na papasok sa face-to-face classes? Bombo Gerald. Yes, Bombo Dave. Actually, yan yung nire-require ngayon ng Department of Education dito sa mga magsasagawa ng face-to-face classes. Kailangan meron yung mga yan. Dapat kumpleto. Pero i-check pa rin kasi yan, Bombo Dave, ng Department of Health, maging itong ating interagency task force, at ng mga opisyal ng DepEd kung yung school na yon ay papasa. Hindi ibig sabihin, Bombo Dave, na nasa alert level 2 ay okay na. Yung mga schools ay dapat ready rin, Bombo Dave, dahil kahit sabihin natin nasa alert level 2 ang National Capital Region o ibang lugar or alert level 1, hindi ibig sabihin yan na okay na, wala ng COVID. So yung pagsunod dito sa minimum health protocols dito sa mga schools na magbubukas sa Pebrero, dapat nasusunod pa rin yung minimum health protocols para dito sa mga magbabalik dito sa in-person classes, yung expanded na face-to-face classes pagdating naman pagsapit ng buwan ng Pebrero, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Makati City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy namang nakikipag-ugnayan pa rin ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga bangko sa Visayas Region na apektado ng pananalasa ng Bagyong Odette para sa resumption ng kanilang full operations. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay nakikipagtulungan ang mga apektadong bangko sa mga utility companies at iba pang mga web service providers para mapabilis ang pagsasaayos ng kanilang operations. Umaasa rin nila ang banking community sa mga apektadong lugar para sa agarang full restoration ng mga utility at internet services na mahalaga para sa kanilang operasyon sa pang-araw-araw. Sa ngayon, nagpapatupad lamang aniya ang mga apektadong bangko ng pinaiksing oras ng trabaho dahil na rin sa disruption sa power, telecommunications at internet. Bunsot pa rin ng hagupit ng Bagyong Odette. Samantala, pinapayuhan naman ng Central Bank ang mga residente, gayon din ang mga consumers sa mga lugar na ito na gumamit ng e-banking at digital payment services hanggat maaari at makipagtransaksyon sa mga bangko at branch light units na matatagpuan naman sa pinakamalapit na lugar na fully operational na sa kasalukuyan. Samantala naman, nangako si Santo Papa Francisco na magbibigay ng 100,000 euros para sa relief efforts sa Pilipinas kasunod ng pananalasa ng Bagyong Odette noong buwan ng Disyembre, ayon sa Vatican. Base pa sa tala ng National Disaster Risk Reduction Management Council, pumalo na sa 406 ang nasawi, 65 katao ang hinahanap pa rin sa kasalukuyan, habang 1,265 naman ang sugatan dahil sa hagupit ng Bagyong Odette. Papalo naman sa mahigit 2.3 million pamilya ang apektado sa 11 rehiyon at 38 probinsya, ayon yan sa NDRRMC. Noong Disyembre, napayag ng kanyang pagkabahala si Pope Francis sa sitwasyon ng mga Pilipino na sinalanta ng Bagyong Odette. Sa isang tweet, umapila ng panalangin ng Santo Papa para sa mga apektado ng bagyo. Samantala, inanunsyo rin ng Vatican na nangako si Pope Francis na magbigay ng 100,000 para tulungan ang mga migrants na hinarang sa border sa pagitan nga ng Poland at Belarus. Humingi naman ng paumanhin si Labor Secretary Silvestre Bello III sa kalituhan ng publiko sa umiiral na no vaccine, no ride policy sa Metro Manila na nasa ilalim ng Alert Level 3 hanggang sa katapusan ng buwan ng Enero ng taong kasalukuyan. Ito ay matapos na umani ng batikos ang polisiyang ito ng Department of Transportation, kabilang na po dyan ang mga puna mula sa mga mambabatas na nagsabing ang publiko ang pumapasan sa kakulangan sa access sa COVID-19 vaccination. Iginit
Ibinanggit ni Bello na exempted sa naturang polisiya ang mga essential workers na hindi pa bakunado kontra COVID-19 pero pinapayagang magtrabaho naman sa ilalim ng Alert Level 3 situation. Samantala, sinabi pa ng kalihim na sa ngayon ay wala pang legal na basehan para obligahin naman ang mga employers na bigyan ng quarantine leave benefits ang mga manggagawang tamaan ng COVID-19. Maaaring hindi rin kasi aniya kakayanin ng mga tinatawag na micro companies na magbigay ng karagdagang leave benefits para sa mga magpopositibo sa COVID-19. Pero sa Labor Advisory No. 1 Series of 2022 na nilagdaan ni Bello noong Enero 17, hinihimok niya ang mga employers na kung maaari ay magpatupad din ng appropriated paid isolation and quarantine leave program bukod pa sa existing leave benefits ng mga manggagawa na nakasaad naman sa company policy, collective bargaining agreement sa Labor Code of the Philippines at gayon din sa iba pang mga special laws. Abangan mamaya, isa pang Muntinlupa Maximum Security SKP napatay 50 laban sa mga pulis. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang power supply naman sa Luzon nasa red alert status na. Reserbang kuryente posible raw kapusin ayon naman yan sa NGCP. May karagdagang detalye si Bombo Dennis Hamito. Mahigpit na minomonitor ngayon ang power supply sa Luzon Region dahil pa rin sa manipis na power supply at ayon nga sa National Grid Corporation of the Philippines, malaking demand ng consumers pero mababa pa rin ang reserba ng kuryente. Sa pagtaya ng NGCP, dahil nga sa mainit ang panahon, posibleng umabot sa 12,387 megawatts ang itataas sa huling bahagi ng Mayo at 747 megawatts mula sa actual na 200 na nakalipas na taon na Bombo Dave, yung peak load na tinutukoy ng mga eksperto. At ito ay pumalo lamang sa 11,640 megawatts para sa kalagitnaan ng nakalipas na taon. Dahil nga dyan, mahalagang magkaroon daw ang bansa ng management strategies upang matiyak na hindi kakapusin ang supply sa mismong panahon ng eleksyon sa Mayo 9 ng taong kasalukuyan. Maging ang iba pang nasa energy sector ay naghahanda na rin ng kanilang mga plano para mabawasan ang matinding impact ng kakulangan ng reserbang kuryente. Ayon sa Meralco, posibleng magpairal sila ng rotational power interruption sa Luzon dahil na rin sa inaasahan na paglakas ng demand at kung hindi raw madaragdagan ang reserbang kuryente pati na ay magkakaroon pa ng problema doon sa mga generating power generators ay mapipilitan silang magkaroon ng ilang adjustment at maaaring mangyari yung power outages bandang alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Tamaan yung mga operasyon ng mga kumpanya, lalo na yung may malaking konsumo ng elektrisidad dito sa Luzon Region at lalo na sa Metro Manila. Bombo Dennis, yes, Bombo. Nabanggit mo na isa sa mga contingency measures na posibleng ipatupad itong rotational brownout. Pero as early ba sa February, inaasahan natin na magpapatupad yung mga kumpanya ng kuryente ng ganitong uri ng mga hakbang, Bombo Dennis? Maaari yan na Bombo Dave. Depende dun sa kapasidad ng mga pasilidad ng NGCP, pati na ng mga power, yung mga stakeholders sa Bombo Dave, nakakabay din nila dito sa mga hakbang na ito, kagaya ng Meralco at iba pang mga kumpanya na siyang katukatuwang. At dito naman, may mga plano na sila, kagaya nung bibigyan ng incentives yung mga maggagamit ng generator sets at iba pang mga measures. Yung mga gumagamit ng solar ay kinikilala naman ng gobyerno yan bilang mga alternatibong paraan. Yun nga lang ay hindi pa rin yan sasapat kung magkakaroon ng mga papalyang makina na pinanggagalingan itong mga power na ito, Bombo Dave,
yan yung babantayan natin sa mga darating na buwan. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo! Sa harap ng pagbagal ng COVID-19 growth rate sa National Capital Region at mga kalapit na probinsya nito, nakitaan naman ang mabilis na pagtaas ng bilang ng naitatalang bagong infection sa iba pang highly urbanized cities sa bansa. Ayon yan sa Octa Research Group. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na ang Metro Manila ay mayroong 10% one-week growth rate na may COVID-19 cases mula January 12 hanggang 18. Ang COVID-19 reproduction number naman na mayroon ng NCR ay bumaba rin na pumalo sa 2.67 noong January 16 pero noon namang January 18 ay 2.07 na lamang. Base pa sa datos ng Octa, ang one-week growth rate ng mga kaso ng COVID-19 ay mas malaki sa mga lugar sa labas ng Metro Manila. Halimbawa na lamang ang Tacloban na nakapagtala ng 469% na growth rate. Ang Cebu na mayroong 378%, Davao City na may 305%, Iloilo City na may 281%, ang Zamboanga City na may 235%, Baguio City na may 269% at ang Cagayan de Oro City na may 261%. Pero noong linggo, sinabi ni David na maaring ang actual COVID-19 cases sa Metro Manila ay 15 times na mas mataas kumpara sa official numbers na iniulat ng Department of Health sa daily case bulletins nito. Nauna nang sinabi ng kagawaran ng actual number ng mga taong nakakaranas ng COVID-19 sa bansa ay posibleng mas mataas talaga kumpara sa mga iniuulat nila. Gayong hindi naman kasama sa daily bulletins ang mga nagpositibo sa antigen tests. Samantala, isa pang Muntinlupa maximum security escapee napatay sa engkwentro laban sa mga pulis. May update si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dave, ipatay ang isa pang convict sa ikinasang clearing operations ng mga tauhan ng Muntinlupa City Police Station kasama ang Bureau of Correction. Ayon kay NCRPO Chief Major General Vicente Danao Jr., ang operasyon na ikanasa ng mga tauhan ng Muntinlupa City Police sa pangunguna ni Colonel Angel Garciliano. Kasama ang mga tauhan ng Bureau of Correction kung saan nakasagupan nila ang isa pang pinaghahanap na convict. Ayon naman kay Southern Police District Director Brigadier General Emily Macaraeg, hindi tumigil ang kanyang mga tauhan sa pagsasagawa ng clearing operation kasama ang mga Bucor, personnel, SWAT at ang mga tauhan ng Muntinlupa City Police laban sa mga pinaghahanap na pugante. Dito nga sumiklab ang labanan na ikinasawi ng convict na si Arwin Vio. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang manhunt at clearing operation sa isa pang preso na nakilalang si Draquilo Yosores. Kasalukuyang nagsasagawa ngayon ng investigasyon ang SPD Soco hinggil sa nangyaring labanan kung saan napatay ang convict na tumakas sa bilibid. Sa ngayon, dinala na sa Our Lady of Loreto Funeral Services sa Lower Bicutan, Taguig City for autopsy ang nasabing bangkay. Sa kabilang dako, hinimok naman ni Major General Danao ang komunidad sa paligid ng New Bilibid Prison na maging alerto at mapagmatyag dahil at large pa ang isang convict. Siniguro naman ni Danao na magagawin nila ang lahat para mahuli o ma-neutralize ang nakatakas na convict. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naglaan ang Department of Labor and Employment ng 1 billion pesos para yan sa mga manggagawang apektado ng mas mahigpit na hakbang na ipinatupad lalo na sa Metro Manila dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, mamamahagi ng 5,000 pisong tulong pinansyal ang kagawaran para sa mga manggagawa sa formal sector. Magsisimulaan niya sila sa pagtanggap ng mga aplikasyon anumang oras sa lalong madaling panahon sa oras na may publish na ang nasabing alituntunin. Ani pa ni Bello, ang resulta na naging pananalasa ng Bagyong Odette at ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa ay ang dahilan kung bakit nadiskaril ang pagbangon ng ekonomiya at trabaho ng Pilipinas. Sinabi pa ng kalihim na resulta ng Bagyong Odette at ang kamakailang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 ay nakadiskaril ang pagbangon. Bilang tugon, sinabi ni Bello na namahagi na ang Departamento ng Emergency Employment Fund na nagkakala
halaga ng 120 million pesos sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers na nakinabang sa 25,000 beneficiaries. Anya, may 50 million pesos na halaga ng tupad funds para sa mga manggagawa sa turismo at isa pang 50 million pesos para sa COVID-19 Adjustment Measures Program ang kanilang inilaan para sa Metro Manila. Ang Manila Zoo naman binuksan na rin sa kasalukuyan sa publiko para na rin gawin bilang isang vaccination site. Maki-update tayo sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Binuksan na sa publiko ngayong araw ang kakatapos lang sumailalim sa rehabilitasyon ng Manila Zoo. Ito ay upang magsilbing vaccination site para sa isasagawang bakunahan na laban sa COVID-19 para sa mga kabataang may edad 12 hanggang 17 anyos at mga kababayan natin na mga senior citizen. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, mula pa kaninang alas 8 ng umaga ay nasa 6,300 na ng mga individual ang nagparehistro sa manilazoo.ph at hindi rin anya bababa sa 1,000 ang bilang ng mga individual na kayang i-accommodate nito sa bawat araw. Ang mga vaccinators anya na magtuturok ng mga bakuna ay mula sa bagong ospital ng Maynila, kung kaya't maaari rin anya na magtungo dito ang mga hindi pa nababakunahang mga bata at patatanda para makapagpabakuna laban sa nasabing virus. Samantala, sinabi rin ng alkalde na maaaring pumasyal at mag-aliw sa Manila Zoo ang mga naturang individual matapos na makatanggap ng bakuna ang mga ito laban sa COVID-19. Kinakailangan lang anya na magparehistro ang mga ito online sa Manila COVID-19 Vaccine.ph upang mapahintulutang mabakunahan ang mga ito. Marami rin anyang maaaring pagpilian ng ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila kung saan sila makakapagpabakuna. Kabilang na dito ang mga health centers, mga paaralan, malls, ang 24/7 booster caravan drive-thru sa Luneta at marami pang iba. Magugunita na noong Disyembre at 30 isinagawa ang soft opening ng Manila Zoo kung saan ay unang inimbitahan ng pamilya ng mga manggagawang nagtulong-tulong para sa rehabilitasyon nito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang mga naaresto naman sa paglabag sa gang bond sa Western Visayas, umaabot na sa halos 15. Ating alamin ang karagdagang detalye sa live report ng Bombo Radio Iloilo. Magandang hapon, Bombo Day, Bombo Jane. Sa ngayon, as of the latest count, umaabot na sa 20 ang naresto sa Western Visayas sa paglabag sa eleksyon. Sa nasabing bilang Bombo Day, Bombo Jane, 8 ang natala sa Negros Occidental, 3 sa Bacolod City, 3 sa Iloilo Province, 1 sa Iloilo City at Guimaras at 3 naman sa Aclana at 1 sa Antique ang Manaresto ay nakuna ng mga baril at patalim na harap naman ang ito sa kasong paglabag. So Comelec Resolution number 10741 at kaugnay niya na makasama natin ang spokesperson ng Police Regional Office 6 Lieutenant Colonel Nelson Lito, spokesperson ng PRO 6 Sir. As of the latest count, umaabot sa 20 na ang naaresto sa biglang tumaas kasi sa pinakahuling tala sa loob ng 10 araw, 15 lang ngayon, umaabot na sa 20. Opo sir, no? As of today, January 19, 2021, nakapag-implement po natin ng Comelec gun ban dito po sa buong Western Visayas. Meron na po tayong 20 na individual na naaresto po and 14 na firearm po ang ating na-recover at meron po tayong 10 bladed weapon na na-recover. And kung itingnan po natin from different provinces and cities, 3 po ang naaresto natin from province of Aklan, 1 from Antique, 1 from province of Guimaras, 3 from province of Iloilo, 3 from Bacolod City, and 8 from Negros Occidental po. Bombo Zane, Bombo Dave. Yes, Bombo, Christian, may itanong ko lamang din kay Sir No, kung ano yung mga hakbang na ginagawa nila upang sa gayon ay mas mahigpitan pa yung ipinapatupad sa kasalukuyan ng polisiya hinggil dito sa gun ban, kaugnay pa rin ng nalalapit na 2022 national elections at local elections. Bombo Chris. Bombo Dave, tuloy-tuloy po ang pagkandak natin ng combat checkpoint sa different areas across Western Visayas po. Pero hindi po natin dinadivulge sa ating mga kababayan kung po yung strategic location na
ilalatan po natin ang ating mga checkpoints at ang ating mga oras po dahil i-ensure po na dapat epekto po ito sa ating crime prevention effort. Ang pinapatupad po natin na COMELEC gun ban. And of course po, i-power din po natin ang ating mga kababayan na dapat pag may mga kahina-hinalang individual po sila na nakikita, dapat po ipag-alam nila kaagad sa ating mga kapulisan. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Christian, at mag-ingat kayo dyan. Yan, live muna dito sa Police Regional 20. Kasama natin ang spokesperson ng Lieutenant Colonel Arnel Solis. It is si Bombo Christian Lusada para sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Sa radyo, Bombo. Oras sa Pilipinas, alas 12:28 na ng tanghali at ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Bombo International News. Ilang international airlines ang nagsabing kakansilahin nila ang mga flight papunta sa United States simula Miyerkules sa gitna ng kawalan ng katiyakan tungkol sa interference sa pagitan ng bagong 5G cellphone services at ang mga kritikal na teknolohiya ng eroplano. Ang Emirates, Air India, All Nippon Airways at Japan Airlines ay nag-anunsyo ng mga pagbawas sa serbisyo dahil sa nasabing isyo. Sinabi ng Emirates na suspindi nito ang mga flights sa siyam na paliparan ng US, Boston, Chicago, O'Hare, Dallas, Fort Worth, George Bush, Intercontinental, Houston, Miami, Newark, Orlando, San Francisco at Seattle. Sinabi nito na magpapatuloy ito sa paglipad sa John F. Kennedy Airport ng New York, sa Los Angeles Airport at Washington Dulles. Sumang-ayon ng mga kumpanya ng telecom noong Martes na limitahan ng sa cloud na kaplanong 5G deployment noong Miyerkules at ipagpaliban ang ilang particular na airports sa Amerika. Bagamat isa itong positibong pagunlad tungo sa pagpigil sa malawakang pagkagambala sa mga operasyon ng paglipad, maaaring manatili ang ilang paghihigpit sa mga flight. Nag-alala na ang mga regulator ng transportation na ang bersyon ng 5G na nakatakdang i-on sa Enero ay maaaring makagambala silang instrument ng eroplano. At maraming grupo ng industriya ng aviation ang nagbahagi ng mga takot na iyon sa kabila namang pagtitiyak mula sa mga Federal Telecom Regulator at wireless carrier. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Ang Department of Education o DepEd nilinaw na hindi babalik ang face-to-face classes sa Metro Manila hanggang hindi na ibababa ang Alert Level 3. Agarang full restoration naman ng mga bangkong apektado ng pananalasa ng Bagyong Odette sinisikap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Labor Secretary Silvestre Bello III nagsorry naman sa mga essential workers na apektado ng no vaccine, no ride policy. Samantala, appropriate paid isolation at quarantine leaves iminumungkahi naman sa mga employers. Power supply naman sa Luzon, nasa red alert status, reserbang kuryente, posibleng kapusin ayon yan sa NGCP. Isa pang Muntinlupa maximum security escapee napatay naman sa engkwentro laban sa mga pulisa. Sa ating international news, mga international airlines nagsuspende ng ilang US flights kaugnay sa 5G issue. At para naman sa ating sports balita, isa sa mga may-ari ng Golden State Warriors umani ng kontrobersiya dahil sa komentaryo nito sa human rights violation sa bansang China. At live, nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Pagunan yun naman ang aton nga Bombo Network News ginadulong sa nga Bombo News Center. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo na naton si Engineer Alan Agbones sa nga City Engineer's Office. No? Kay istoryahan ta naman ang may kangtanan sa pila ka mga infrastructure project sa syudad sa Bacolod, ila binigyan din mga pagpakayo sa mga dalan nga ambot ko na naman ginahimo sa mga kontraktor, ila binigyan ng ginaubrada sa dalan Mansilingan going to Filisa na may mga porsyon gyapon nga wala pa masiminto, do kagamay naman ang ginisang mga simintuhon, ambot nga do hindi pa mahimo. Ano ang problema sa nadaman? Mayo na di ang sa bahin sa Libertad nga area. Kaya daw nagdasig-dasig subong ang kontraktor. Kaya dirita ni Baloan, yung pa-subcontract malang galinis, taga-Kanlaon. Okay na daw nagdasig. Kaya kita nyo banwa ang isa ka lane nga sa nagligad lang to, ginbungkal. Na, subong na simentado na. Nagtigaan na gani. Pero antes na, grabe man to ang kalawig nga pag-standby sang una to nilang ulubrahon. Pero ining isa niya ka kontraktor nga mo ni nagaobra sa dalan sang Mansilingan going to Filisa, amo ni kontraktor nga sa pamatyagan ko sobra nagidya ka batinggilan mo. Kung makita niyo na banwa sa mga nagaistarda sa Handumanan kag Filisa, malabyan niyo dang dalan nga ginoobra sa kadlaw nga malabyan niyo dira. May ara guro 2-3 ka tawo lang nga nagakuti mo kag nagapalapala. May amot kun gaano na sila ha. Do may 3 ka tawo nga nagaobra malangda. Kaga pagkatapos ang isa ka span nga ang isa ka span siguro kung i-concrete mixer mo na nga manual siguro daw 3 lang siguro ka mixklada do mahumana mo. Do hindi basta-basta mabubuan. May ara da porsyon mga kabyanan sa dalan nga siguro ba si nabudlayan sila kay may ara kahoy ba lang daw kung imong simintuhon daw madalagid ang gamay nga porsyon sang kahoy ti ba si amo na gurong problema nila. Tingin na problemahan nyo na way ganito na problema tong ginpangutod to nga century old nga kahoy to sa may tubang sang daang airport inapayang kahoy na dang sang sanulang na nagtuhaw. Daw hindi nila basta-basta matapos ubra. So, hibalo na ito nabi karon kung ano gid ang mga promisa, no? Ano ang suno sa kontrata? Saan gid ba na tapuson sa kontraktor ang ilang obra? Kay tapuson na gid lang nga padugay-dugayan payaman. Tapos may tag-3 lang katao nga nagapalapala dra na ano ginaobra nyo balay-balay. Ha? Ano ginaobra nyo kontraktor balay-balay? Sige. Balikan nato na karon dugay-dugay. Upod na nato na City Engineer, si Engineer Alan Agbones sa pagbalik sa aton nga palatuntunan. Pagkatapos lamang sang pila ka may importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang 2 ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo.
Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Paradyo Bombo. Okay, pabalik mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa Palatungtunan, Bumbuana Isoto. 45 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 12. Daligid lang. Way pa si Engineer Agbunes, no? Sige, ikuan lang bisa yung number. Okay, ang aton nga link sa... okay, sige. Tanigin na kuan mo na nga daan, pinsar ko ni kun ara na. Way ka ba maghambal nga waydra? Kaya, sige, 46 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 12. No, i-try natin abiliwat no, si Engineer Agbunes no, parang hibaluon natin kung ano ang update no, sa pila ka mga infrastructure project diri sa syudad sa Bacolod. Subong man ang ining mga ilabiragid ang mga ginapatigan nga road repair and widening no, nga sa diin ang iban daw na lumut-lumutan na no? Ang iban ang una nga na obra daw na lumut-lumutan na way pagyapon matapos no. Sige ara ang kuan niya number no, tani dason ikuan mo gid nga way pa para nga mapihota ang kung nakasulod na siya kunway. Okay, 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dali sa ito na pangalagad sa Palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Sige lang, balikan ito na karoon na dugay-dugay. Anyway, tiyan mo ni ang pila ka mga ginalantaw na itong banwa. Nga ambot kung saan upa ni matapos, daw saan upa yung makaangkon sang ending, ang ining mga paghatag naton sang award sa mga kontraktor nga daw pamatyagan ko daw incompetent man ini sila no, kay dapat siguro sa sunod antes kita paintra sa mga kontraktor nga maipaintraw naton sa bidding banwa, dapat ibalong naton ang mga background sini, ang mga previous projects kung bala paano nila ginaubra. Kaya kung bala natapos nila santo sa kung ano kalawig nila nga dapat pagatapuson nga santo man sa kontrata. Kay sige pirmi lang ni kada gani nga may mga ginapaubra nga mga dalan
o kung ano man usually dalan gid. Hindi basta-basta matapos ang kontraktor. Nga hindi basta-basta matapos kaya ang kontraktor yung nakadaog sa bidding ina pa subcontract. Pati itong nag-subcontract siguro ba sige pa subcontract niya naman sa lain pagid. Kaya ang ending ang nagaobra sa dalan amo to mga kontraktor nga wala man sa ikasangkol magobra. Ambot kontra ang sa dalan sang Mansilingan na Felisa kun ginpa-subcontract niya kay sa pagkensindi ko ang kontrata sini amo ang Wilkinson Wilkinson Construction nga daw amo ning permi nga naga-intra sa bidding kay daw amo ning permi nagadaog abi aton nga pang isa-isaw ng mga projects nila kagatan-aw naton kung ano kapago nila nga proyekto kung bala nag-comply sila sa kung saan o dapat tapuson. Hindi kita yung magsalig nga ihambal talang ati. Total kung hindi nila matapos na sa natalana nga mga inadlaw nga dapat tapuson nila, mamulta man lang na sila gyapon mo. Kaya daw pamatyagan ko daw, why man sila kapaningalas ang multa? Kay basi why man gani guro ni ginapamulta, basi huluhambal na nga ginapamulta sila. Kaya kadamo man sila sang rason mo, may ara ang rason nga hindi matapos na yun, kaya naglain ng tsimpo, nagtig-ululan, may bagyo. Pero pati ka na nga ng bagyo na, kung may arang yung bagyo, tagpila man lang nakadlaw ang bagyo. Tagtatlo kadlaw ang bagyo tapos na. Di pagkatapos ang bagyo, ano ginahimo sang kontraktor? Abutangan lang daw sang tao nga tagtatlo kabilog nga mo ang magkaalis ang dalan nga silimintuhon. Oh. Almost manugtapos na ginman, no? Ang dalan man silingan to Felisa, may pila lang ka mga porsyon, nga na balang samtang maniyo ka sa imo salakyan, kung hindi mo kabisado ang lugar, pinsar mo, tayo yun ang siminto mo. Igo katapusan sa unahan, may porsyon nga, isa man lang kaspan, nga wala masiminto. Doon na ba lang doon nagbiya, bala sa sanghigo niya, bala sa kundi hindi na yung wayang. Pagkatapos, sa unahan, kwa naman, tayo yun naman siminto. Pagkatapos, sa unahan, may ara naman bingaw, daw mo na nga sistema. May ara to sila nga ginpang kuan na may mga bingaw to sa nagligad nga napangbubuan na sang simento pero pagkatapos ato ang iban nga mga bingaw daw lamang yapo mabangbubuan. Ari sa piya kalinya si Engineer Alan Agabunis, no, ang ato ni City Engineer sa syudad sa Bacolod. Sir, mayong udto. Engineer, mayong udto. Mayong udto. Pero ni sige, sir, live ka na subong dito sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Hello, sir. Okay, basi hindi pala mabatian ang ako ni audio dito. Ko bi Bumbukim. Hello, sir. Hello, sir, mabatian mo ko na subong? Okay, mabatian. Okay, sige. Live ka dito sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pud mo karon si Bombo Daniel Lecciones. Engineer, kumusta ang aton nga mga infrastructure projects diri sa syudad sa Bacolod? Ang mga dalan, antes ko magkadto sa pinaka-main issue, daw okay naman ang mga repair sa mga dalan naton diri sa syudad sa Bacolod, sir? Sa subong Bumbudan, ginahingalitan tabla kay maayo ang tiyempo. Oo. Subong nga gina-priority ang mga pagpatching bala sa aton mga kadalanon ng may mga lubak-lubak nga hindi ta madalaton bala road construction. Okay, pero ang ining sa Libertad nga dalan daw at least daw nagdasig siya kaysa nagligad to. Daw man man gina-question ko nga daw kalawig na nga ginbungkal na kagin preparahan. Pero kadugay kag mabuhusan sang simento pero at least sa ulihin daw na buhusan ini daw gin subcontract ini sa taga-Kanlaon. Kag subong daw na buhusan naman ang isa pagid ka lane no sa sining dalan bala sa may Libertad Extension. Matuod din na Bumbudan kay sa amon pag-inspection may daw may tatlo ka portion bala nga may unsuitable materials so gina-pull out kinamon kagin islan sang maayo nga materials. At least okay na kay in fact sang nagligad to nga bulan ginapakadtuan namon na sa reporter kag na-timingan gid nga ara gani ang foreman sang ginabuhusan nila sa simento kag na-interview naton live no ang foreman nila kag ginhingagaw man nila obra. Now ang natingalahan ko lang sir Engineer Agbunes nga
Ining dalan bala sa Mansilingan going to Filisa. Although nga daw almost complete naman na ang pagsiminto, pag-repair sila dira, pero may mga porsyon nga wala pa gyapon mabuhusan. Inabalang nagatayo yun ang imong lagan sang auto sa imong salakyan. Pagkalabot sa unan gali may bingaw kay wala pa mabuhusan sang siminto. Ano ang natabo nga daw kadugay gidi sila kag matapos ang pag-ubra, sir? May isa na ka portion bumudan nga may akasya bala. Oo. So kuha na mo na subong maprobahan sang DNR sa aton sanggunian panglungsod nga ikwaon tagid na. Utdon. Kay utdon gid siya kay sagabal gid siya. Oo. Kay hindi ta ka sa isa ka lane kung ara siya kay hindi kaagi ang salakyan. Okay. Magluwas nga i-detour ka. So dako naman ang perwisyo. Aha. So ano may ang update sini, sir? Sige ko gani ising ko kun ginatanaw ko man nga daw amo ni ang rason ang kahoy dra nga akasya nga daw naglabaw gamay ang iyang alawas nga masakop siya kun simintuhon ang dalan. Although nga hindi man bilog iyang alawas ang akasya. Pero kun simintuhon ini siya, kuan gid hindi pwede nga hindi gini makuha ang akasya, makuha gid siya. Sige ko ano ang rason nga nagdugay ini kung ikumpara sa itong pagpangutod sang kahoy nga daw mga century olds na ganito sa daan nga sa tubang sa daan ng airport o kadasi man itong pinautod, sir? Ato bumudan ang sa old airport yato projects ang DPWH. Oo. So ang amon niya subong ang amon nga gina-requestan nga mautod kay ang iba namon nga mga gin-request nga makuha ang kahoy peryoda sa Burgos reclamation bla. Oo. May ginkakas man kami da ubahan man to. Okay. So ina lang nga portion ang amon subong ginahulat ang resulta siya nga makuha gid siya. Mm-hmm. So why pasang advice kung ano ang why pasang ning tawag sini why pasang approval gikan sa sanggunian ang pagpautod sini, sir? Amo gani nagsulat kami sa kay Mayor Bing nga amo na rason. So si Mayor na naguro ang makontak sa sanggunian nga para nga makuha ng kahoy kay kadamo rason bumudan nga kwaon siya no. Kay ti pabayaan ta siya magluwas nga delikado sa aton commuters bala kung kapin pa kundulom. Kaya nagasalig siya nga tadlong ang dalan, gali kay may ara da isa ka portion nga galabaw ang kahoy. Isa pa, kung pabayaan ta na siya, ang gamot sa sinabla bumudan, amo na sa uli ang mag-alsa sang simento nga magresulta man sa pagkaguba sang aton dalan. Okay. So, hindi hulaton nga amo nang matabo kung kinahanglanon sa kwaon takit. Aha. Kay kung hindi makuha na dang kahoy, maliwat-liwat lang tas ang ubra kay pagka-dugay-dugay maulbo ang simento kay tungod sang gamot niya nga ara man si dalom sang dalan. Correct na amo gina siya bumudan ang pinakadako nga rason kag kung mag-ulbo na siya ang simento da di makakos naman na sang aksidente. Aha. Okay, sige. Magluwas sa sini daw amo na malaning porsyon dra nga wala masimento. Duani ka magtimbang lane no sa piyak magtimbang ini siya. Tamo tong siling mo daw mabudlay kung isimintuhon ang sa piyak nga lane kay may ara pa piyak nga lane nga pwede naman do sa pamatyagan ko do pwede man masiminto bisan hindi pa anay makuha ang akasya kay ang akasya dra nga nagalabaw sa dalan, sir. May ligwa pa man para makagi ang mga salakyan. Kung magsiminto kita bumudan sa piyak nga lane, gutok ang salakyan, hindi kaagi. Hindi kaagi? Kay nabilin nga porsyon, mga 2.5 meters. So, gutok ang mga dikarga nga salakyan ta. Okay, sige, oo. So, ang magluwas sini, may ara pa gidyapon porsyon sang dalan nga daw siguro mga around 50 meters na daw o 100 meters nga wala pa gid masuguran bungkal ano na ubrahon pa gid man na o kon steady na lang yung dalan da nga nabilin.
Subong bumudan gina may instruction ko sa engineer. Ngari na kami sa process of evaluation bla. Gina-evaluate na namon iyabla volume sang iyang trabaho, ang trabaho sang kontraktor. Kung naubos niya na o kung wala. Kay ti basic sige lang siya bla panggubada kag nagsobra na siya, ti hindi man na siya mabayran. So ara kita evaluate nato na ang iyang trabaho. Kaya ara na sa tunga-tunga sir antis mag abot no ara gid sa pinaka-kwan ang halin ni siya sa may dili ni siya sa antis sa eskwelahan bla kundi may elementary school na da no daw antis na dira mag-abot ka sa elementary school do dira gina magsugod nga wala pa mabungkal pagkadto dito sa may mga budiga gani. Yes, may ara na portion bumudan nga hindi na namo na matandog kay ang sa original tana nga kontrata gani sa amon plano halini na sa Mansilingan proper pagkadto sa bangga lang gid ya handumanan. So galing ang kundre sa may Mansilingan proper ginuubra sang DPWH. So that's why nga nag-extend kita hasta ito sa may eskwelahan sa Barangay Pilisa. So may mga exemption sinada nga portion nga daw maayo pa man. So amo nang ginbili namon nga hindi matandog. Okay. So wala kag ina nga portion wala pa madala sa budget. So may mo nga another budget naman na sa engineer para nga obraw na. Amo gani mahuman na mo ni sa amon evaluation basi kung kulang pa man bla ang area o kung volume sang iya pagasimintohon. So madugang pa kami sinada. Yamon pa subong pag-evaluate. Okay. So kung sa evaluation nagagawa nga kaya pa man kag wala pa ya magsubra sa volume sang lubrahon sang kontraktor, mahimo nga obrahon ina siya. Correct na. Bumudan. Okay, sige. For the meantime, as is lang na yung dalan dira. Kaya anyway, pwede pa man magamit. No, so follow upon tala siguro, sir, ang Sangguniang Panlungsod or si Mayor Bing Leonardia kung saan o makahatag sang go signal. Kag ang DNR siguro basi ano may ara pa kita kinalanon nga approval gikan sa DNR para nga matapas ang akasya nga kahoy, sir. Actually, ang sa dinarya, ang iya sinaginapangayo, ang letter of no objection man lang, halin sa barangay, kag kasubong man ang halin sa Sangguniang Panlungsod. So, wala na yun sang objection, daw ma-approve man lang na sila dayon. Pero ang pamangkot galing, basi way pa na kayo mo sang letter of no objection ang barangay Filisa. Ang barangay sakop ina sa barangay Mansilingan, may ara na sila sinanahimo nga letter of no objection. Kaya sakop pa nagali sa barangay Mansilingan no kay way pa nagali ito makalabot sa may sa may Bangga Tutong. Correct. Okay. So basi way pa kay mo sir si punong barangay Pico sang letter of no objection. Ara na bumudan na last year pa nakahimo na siya. So bali ang ginahulat na gilang kay Mayor Bing. Ang sa Sanggunian. Sa Sanggunian natin. Sige. Amo na siguro i-follow up natin kati hindi taman niya ma-pressure ang contractor tuod kag ikaw kung wala pa man gisang approval alang-alang unahon tanaya tapson tanaya ang kahoy nga basi ma-illegal ang pagtapas naton sila. Correct. Kag abi na kon nga ni bumudan pag agis ang bagyo natumba siya kay wala na kita tani problema. Kini paglantaw ko to daw kabakot. Do kabakot gigali sa pagtindog sang kahoy wag siya matinag sang bagyong si Odette kay kun natumba to siya at least way na sang problema hon sang kun ano nga mga permit ang kinahanglanon para nga kuhaon ang kahoy na dira. Anyway, so magluwas ni sir ang iban nga mga ano pa ginang iban nga mga patigayon karon nga mga repairs sa syudad sa Bacolod. May ara na taytay nga daw kadugay mahuman ang iyang railings na sa may Sharina na yon. Anong status ni sir? Mga 90% na siya sang last namon nga evaluation. So ang amon sinadalimahan ang posible di sa may
barangay 27. Aha. Kay kung marikino na siya, matalunsay na nada ang aton pagsiminto. So Okay. subong may sulat naman kami na sa NICO, kag kasubong man sa mga iban nga utilities bla, mga PLDT da, mga kuryente da bla nga gatabid man sila nga poste. Oo. So may conduct na kami sila nga pag-istoryahanay. So schedule na lang nila ang kulang nga kung saan unin na pag-iisdugon ng poste. Aha. Ibudan may dugang ko to bala sa Mansilingan Pilisa ta. Subong na tapos namon da ang pag-instalar sang street lights. Okay. Kung makaagi da ang gabi halin di sa Mansilingan pakadto sa nanong gani na dangin na relocation site bala. Sa may sa may Kabugwason? Oo. Sa Kabugwason area, sanag na inada kung gabi na instalahan na namon, napasiga namon ina sa sinilang simana, kag ang inugpabiding manamon ang halin naman dira pakadto gito sa Bangga Handumanan. Okay. May budget na kakita sila, so mangin masanag na nada nga area. So bali ang suga ni nga sa poste hindi ni siya solar, no? Hindi na siya. Wala kami sa amon local, wala kami takod ani sa solar. Oh, so Ang bali makita ang mo mga ng solar nga poste nga suga amo niya sa congressional district. Correct. Wala kami sa Subong, wala pa kami solar nga project. Although nga gina-consider man namo na sa mga lugar nga wala gid balas ang connection sang Sinico. Aha. Okay. So bali sa Subong amo pa lang ni ang ginapangtakdan ninyo ang sabahin sang from Mansilingan going to Puro Kabugwason. Natapos na. Tapos na ina bumuda. So process man kami Subong nga inugpabiding namon ang dira nga portion hashtag dito sa Bangga Handumanan. Okay, sige, oo. So may maganin ni. So balikan tatuan na yung taytay to sa may pagkanto sa Sharina. No, daw amo lang tong problema tong poste. Daw kag daw hindi pa ninyo mapaobra di ang sa iya gid ba lang anong tawag ni sinibala niyang magpasulod kagid sa taytay ang pangilid ya bala ni. Hindi mo man magamit bisan napalapad ang taytay kay mahulog tong salakyan mo kay may ara pa to silimintuhon sa iyang kuan sa iyang approach niya bala sir. Oo, approach siya ho. Ang yang approach daw ay payama pang ubrana pero nadala na siya sa budget. Nadala na sa budget ang halin sa Taytay may ara na sa da nga mga around 12 meters mo. Kagdason may overlay sa Taytay gid mismo amo ato na overlayhan sang asfalto. Kag parang lapad gid siya and then may ara kita da ibutang suga. Okay. Aha. Sige. So anyway, magluwas sa sini sir ang kundi kayo may mga taytay ginapag-ubra ginapalapad. Ambot lang kun ini iya pa ni sa syudad sa Bacolod. May ara dra taytay pagid nga kun nakalabay kada sa may ano da nga area going to Bakyas blado may taytay na dra nga way pagid siya mapalapad until now. Napalapad ng dalan pero ang taytay wala mapalapad. So pag magbiyahe ka, pag abot sa Taytay daw ga bottleneck ang traffic bangod nga gamay ang Taytay sir. Why sang budget sa diyang syudad sa Bacolod? May sulat ina sa amon ang DPWH Bumudan nga ginakuha na namon bala ang mga squatters nga ara dira star sa dalom sina nga mga duha ka taytay. Duha ina Bumudan ang isa ng Silingan kag ang isa diri sa Bakyas. Yes. So sunod nga by this year siguro may ara na sila budget. So gina-process namon ang ginakuha nila sa city nga para mahimuan solusyon ang mga illegal settlers sa dalom sang Taytay nag-start. Okay. Kay do kanugon sir kung makita mo ang dalan naglapad na siya. Pag abot mo na sa Taytay na sa may Bakyas,
Tido kay useless ang lapad kadalan kay nagbalik siya sa gamay, no? Do nagakinahanglan gid siguro piyak na sa isang taytay ang panaparan sa silingkugan ni singko daw kadamo na nga mga taytay nagalinapad do amo na lang ni ang nabilin nga taytay ang bakyas kag ang mansilingan. Siguro kung sa bagin sang mga squatters ang isyu daw ka dali man lang na siguro solusyonan, sir. Gusto rin na mamudan, subong nga may mga ngalan na kami gani isang mga gailistar dira. And then with regard sa ato na right of way, wala na man kita sa lima. Kay iyan na sang gobyerno ang right of way sina. Oo. Kay man ti kwa naman na mo ning ang imo naman na yan nga palapadan ang taytay na ganyan mismo mo. So why naman sa may mag-question na kay why naman sa may nagpanagiyada sa suba. Yan naman sa gobyerno. Anyway, pero bisan pa siguro masitol ang problema da sa mga squatters. Basi why man sa sining 2022 nga annual budget sa syudad basi why pa man madala na? Ara siguro na bumudan sa sulat sa DPWH sa amon na include duro sa ila budget sa 2022. Okay. So gamay naman lang siguro ang mga proseso dira kag definitely kabay pa nga masuguran sining 2022 kay sa panilag ko abi sa tagsa nga mag-agi ko dira daw man ang isa sa naga-contribute sa gutok sang traffic sa sinanga area, sir. Gusto ina bumudan kay ako kadadlaw gaagi ko da kay diri ko gistar sa bakyas mo. Oo. So makita ko ang sitwasyon nga kung kisa ang traffic labot di sa Bangga Laurel. Kay tungod sa dira nga sitwasyon nga daw nagkipot sa. Oo, naga-bottleneck siya. So anyway, sir, salamat gid sa imong oras kag kabay pa nga ang mga nakalinyada nga mga infrastructure project sa sining tuig 2022 ma-materialize na kag mahuman na. Kung hindi man subong at tuig at least nasuguran subong, sir. Gusto na bumudan, salamat man kamo sa ako sa imong timpo nga ginhatag sa akon kag sa dason siguro mga istorya naman ko da sa imo nga mga proyekto nga iga-implementar sa siyudad sa Bacolod. Okay. Salamat. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag mabuhay ka. Si Engineer Alan Nagbunis, no, ang aton nga City Engineer di sa siyudad sa Bacolod. Dapat gid lang yang aton from time to time pag-chikyaron kag lilion ang pila ka mga proyekto para nga mapadali no ang pagtrabaho sini. So kag may baluan naton, may aktual kita yang ideya kung ano ang nagakalanabo nga ang daw ka-atrasar. Ti may nalandi kay na eksplikar nga ining sa bahin sang dalan na mansilingan na Filisa nga gina-repair. May porsyon dira nga hasta subong wala pa mabuhusan, gali kay ang issue gid man ay nang kahoy nga nagalabaw ang kahoy naglaksam sa dalan nga simintuhon. Hindi pwede nga tihaban mo lang tong kahoy. Hindi pwede nga tungaon mo tong kahoy nga sini nga magapabilin siya nga nagatindog kag buhinan mo lang to. Kay delikado gyapon sa mga motorista, sa mga nagabiyahe nga hindi kabisado ang dalan. Basi nga samtang naga-drive sa iya, gulpiada na lang na bunggo ang iyang salakyan sa kahoy. So nagakadapat nga kwaon, may ara nagalisang letter of no objection, no? Ang barangay Mansilingan, kag ato naman to sa kay Mayor Bing, kag wala pa sa gyapon istoryahan karon sa sangguniang panlunsod. I-follow up nato na sa committee chairman sa Committee on Infrastructure, no, sa sangguniang panlunsod kag para matagaan man naton sa gamay nga pressure kay kasayang sa mga inadlaw sa mga inuras nga naga-standby lang na nga imbis nga na humana ang dalan may ara pagid gyapon nga nabilin nga ulobrahon. Ti isang gudi ang panlunsod Mayor Bing Leonardia san-o tani mapautod ang kahoy na da kay ang Department of Environment and Natural Resources why man na sa may mahimo kon wala sang no objection, mahatag man lang sila sang certification, kag maghatag man lang sila sang permiso, agud nga ipautod ang kahoy, kung may ara man niya sang clearance gikan sa LGU. No, kag kung kinahanglan guman niya nga kwaon na ng kahoy, ti ano pa bing mahimo sang DENR? Ano pa bing mahimo naton kay sa ginatawag nga development may mga magkaladula gid, may mga pangkwaon gid.
manugunan ka man sa kahoy nga nagtubo na da, pero hindi pwede nga magapabilin siya kaysa subong nga panahon, kinalano naging nga madula siya. 14 minutos banwa nakaligad sa tagna nga launa. This time ko naton ang report ni Bumbuan Sindol Surilia. Kay subong bago naman ang aton nga election officer diri sa siyudad sa Bacolod, among gini basta election period. Sako ang mga reshuffling nga ginapatigayon. Kay hindi pwede nga magapabilin ang election officer nga basi maayo na ba lang iyang relasyon sa mga incumbent officials kag mamalisyahan sa pag-abot sa eleksyon nga basi may mga pabor nga ihatag sa kung sino man niya nga mga incumbent nga mga officials. Amo na nga may aras ang reshuffling nga ginapatigayon. So yari ang report upon sa kay Bumbuan Sindol Surilia sa Piagalinya. Bumbuan, please come in. Bombo Dan, opisyal na nga nagpungko si Attorney Revo Sorbito bilang COMELEC officer sa siyudad sa Bacolod, officer in charge Bombo Dan. Iniisa na hambal na gani naton nga normal ini siya Bombo Dan tungod nga election period, election time Bombo Dan, no? Lapit na ang May 2022 elections kung tanawo naton subong ti ni kita, January, February, March, April, May, more or less, apat na lang kabulan, magapatigayo na sa election. So, sa amo nga tiyempo, Bombodan, may reshuffling gid, no? So, kahapon, naibaluan naton nga we had an interview sa kay Attorney Kanya, confirm niya ina, kag today, official na gid sila yung nagpungko sa mga ilang mga reassignment. Si Attorney Sorbito, naibaluan naton from La Carlota, COMELEC officer ni siya Bombodan, nag-acting to siya sa La Carlota, gin-reassign siya diri sa aton sa Bacolod. So, si Attorney Kanya naman from Bacolod, dito na yung assignment niya sa San Carlos, Bombodan, no? Malayo man, pero amo gid na ambal ni Attorney Sorbito, no? So normal na sa ila. Sa Bombodan si Attorney Sorbito, madamo naman siya sang gintiyugan diri sa province of Negros Occidental, nakapakadis na ni siya kag na-reassign sa iban man nga bahin sang probinsya, tapos nagpa La Carlota, and then diri naman niya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. 13 years man siya Bombodan, no, sa komisyon o kung sa COMELEC nga nagapangalagad, no, kag sa pagsulod niya gani dira una sa Cadiz siya na assign because dito siya nag-apply, no, kag abogado naman siya, no, sa pagsulod niya sa COMELEC Bacolod. So ambal niya kaina pag first day of office niya Bombodan, gin-meeting niya ang mga staff, no, sa COMELEC Bacolod. Amo gid ang iyang first thing nga ginhimo, and subong man ginapa-generate niya subong Bombodan ang mga butante bala pila ka butanteng Bacolod as of this time, kay tilapit naman ang eleksyon, no, pila ka mga clustered precincts, no, amo ning ilang mga ginahandaan kay ti bag-o siya sa Talatapan Bombodan. Especially so hambal niya ti naka alternative workforce man nga daan ang COMELEC kay para bala Bombodan nga hindi sila mag-lockdown in kaso kung magtalan gid sila ya mag-duty. So that is why hindi muna ka 50% or 50% sa mga empleyado ang nag-report, no. So ato to siya kaina Bombodan, ginpadalungan naton siya sa COMELEC Bacolod kag nag-assume siya bilang first day of office. Sa man tiway man problema. 24/7 ang ako niyang telepono butang balon Bombodan, accessible man siya anytime. Kay tinaybalawaan ta naman ang Bacolod. Basta pag-abot sa election mainit man gid na Bombodan. Hindi lang niya nga mainit nga ina balang pareho na balang do area of concern gid siya balaya Bombodan nga mayara gid sang hindi amo nga magkalanabo, pero mainit in the sense nga kung sa bla habuyan na Bombodana sang mga sugilanon dira do taman ni gid dira hambal niya siya bilang COMELEC officer, hambal niya na I will see to it nga mangin patas, no, sa magtimbang nga bahin sa especially sa siniyang election na Bombodan, no. Ginapasiguro niya ina, no, para sa mga pumuluyo kag para man sa mga kandidato. Bombodan, pamatian naton ang kabahin niya sa aton iyang interview sa kay Attorney Revo Sorbito, ang bag-o pungko nga officer in charge sang COMELEC Bacolod.
Yes. I just assumed today, no, as per order coming from our chairman, no, we have actually to assume on or before 19, so that's today. So basically everyone na nag-shuffle will will be assuming sa ilang office today. Province-wide man sir, no? Ang reshuffling. Actually, this is nationwide, not only province-wide, no. Galing din ito sa aton diri sa I don't know sa ibang areas, but here in Sa Negros, subong lang, sa kagapo lang na kami na pabalo officially, and then we have to assume today. Sir, mga first time mo background, halin ka sa La Carlota. Actually, my official appointment kaya is Cadiz City, Comelec Cadiz City. Then, na-transfer ko sa Kabangkalan, which is normal sa election officers, no? Kabangkalan, then La Carlota, then San Carlos, then balik naman ko sa La Carlota, then Subong, Diri naman. Diri naman. Ang pinaka-last mo prior to this is La Carlota. La Carlota City. So, pila ka to ka years sa La Carlota, sir? 2018, ako to nag-supervise ang barangay elections. Okay. And then, but I was transferred kadali sa San Carlos. Then I was directed to return sa La Carlota for 2019 elections until yesterday. So basically, pila ka na ka-years sa Comelec, sir? Wait. Nagsugod ka Cadiz. I think it's 13 years na po. 13 years ako sa commission. Yes. So very nice. Bali, sa Cadiz ka dyan nagsugod, sir? Sa Cadiz ang official appointment ko, no. So but sometimes just like anybody sa commission niya, in the exigency of service, we were asked to man other stations also. Nakinalanan. Okay. But you were born and raised. Taga-Bacolod ka here? Taga-Bacolod ko, yeah. Taga-Bacolod. Galing kay ti, siyempre, mo to time, wala siyang opening, why man opening. So, pagsulod ko sa komisyon, isa lang to ang Cadiz sa mga open na position. So, dito po nag-apply. And lawyer ka na that time? Yes. I was admitted to the bars in 2007. Then I applied mga 2008. So 2009 ko na appointed. Yun ang sir? Lasal. Lasal. Okay. And then, sir, Subong, ano ang, siyempre, medyo init, may election sa Bacolod, but nevertheless, ano ang imo tutukan or mga preparations mo man for the upcoming elections? Yes, no. Bacolod probably is one of the most hotly contested, no, sa Negros, no. And it's also, of course, a privilege and an honor na ma-appoint to supervise the elections, no. I just concluded the meeting with the personnel naton sa komisyon na gaman sa aton office Subong, and I'm still, no, gathering ang mga concerns naton diri, no. Just like sa tanan kami nga nag-assume, ginalantaw natin kung anong concerns natin diri sa office na urgent natin i-address, no. But of course, at the end of the day, no, we would want the elections, the coming elections to be number one, peaceful. Peaceful, and we're looking into making this election favorable, no, sa magdaog kagod sa perdiman, na hindi sila makasiling na one way or the other there was some irregularity na natabo that led to their winning or to their losing. So ato niya, but of course, seeing our candidates, no, I believe man na they will be doing everything man within the legal means, peaceful means, na mabuligan man kita nila, no, sa pagpa-successful sa ating elections. And of course, along the way, I will be asking for the assistance and cooperation sa other election stakeholders, no, sa atong DepEd, sa atong PNP, sa atong AFP, no, everyone, no, the LG, basically all the stakeholders sa aton nga election, especially of course the electorates, no, nga ang mga supporters especially. But ano na ni sir, no, until nagkaya sa election, wala na ni may matabo pang possible mga reshuffling or ano? Ang aton nga
order, no, coming from from our honorable chairman is to assume office until such time this order is revoked. No? So basically, of course, we're looking into after the election period. No? So the way things are usually, no, why naman na sang mga changes pakita, no, unless for health reasons, no, may mga election officer kita, for example nga, especially ang mga may edad na, no, na going into elections, medical problem sila. So, but other than that, no, do I naman kita concerned pa for that. As of this time, sir, pilagi na ato na siya, Sir Coco. Bubuan. So, Bombodan, nabatian naton sa liwat, no, si Attorney Revo Sorbito ang bagong COMELEC in charge Dumayuman kay sang syudad. Bubuan. Dumayuman yes, kay si Attorney Revo Sorbito, daw ka friendly man lang siya, daw ka approachable. Oo, ka-friendly sa iya, Bombodan. Actually, hambal niya gani, way problema. Basta available siya, masabat siya sa upload. Kaya hambal naton, Bombodan, kabalo ka, ti election niya sa Bacolod, ever since man gid na Bombodan, no? Especially medyo mainit, no? From time to time, kinahanglan nato ng statement coming from the COMELEC, kay ti apat na lang gid niya kabulan, Bombodan, ang nabilin. As of the latest, ang pinakasang tinigdan, bala Bombodan, ang Bacolod, mga sa ERB hearing, pero base posible na dugangan pa, no, mga 320,000 ka mga botante naton diri Bombodan, damo na actually ang iyasang syudad sa Bacolod. Nagtaas gid man siya, no, ang mga nagparehistro sining election kumparar mo sa previous iniya kaming paniya kay attorney kanya, but we'll see kay basi may mga nagdugang pa Bombodan kay mayara pag itong na ginaano pa sa pinakaulihi pagid niya ERB hearing, no, so basi nagdugang pagid ya ibalon pagid na naton sa kay Attorney Sorbito kon pilagid, no, prior sa May 2022 elections, pilagid tanan, no, ang mga registered voters na subong sa syudad sa Bacolod. How's that, Bombodan? Okay, sige, salamat gid Bumbuan. Okay, so Bombodan, ini nga update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan. Nabatian mga kabiyanan ang report. Ini may kantanan sa pag-opisyal nga pagpungko ni Attorney Revo Sorbito bilang election officer sa syudad sa Bacolod. 26 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. May hingagahong ko lang na yung report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ano na itong update sa sining ginabdak? May ginabdak naman. Kag ang live-in partner sa sining ginabdak mga kabilang na biktima, nagpangayos ang assistance, nagpangayos ang bulig sa National Bureau of Investigation. Ibalo natin ko na ang update sini, no, sa kaso sang abduction. Kag budlay ni basta ulo abduction kay sa nagligat tong pinang-abduct to, apat gito pinang pagkatapos ang reported abduction na kalasapuan na lang ini nga kalamatay na. So tiari, no, may isa naman ka kaso sang abduction nga nagaluntad diri mga kabiyanan sa probinsya sa Negros Occidental. Yari ang report mo, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, negative pa sa gihapon, no, ang ining ginabdak, wala pa siya Bombodan, makitaan 24 hours na, sobra na Bombodan, nga humalin, no, sa ginabdak niya siya, last 15 sang kagapon nga adlaw, no, sa syudad sang Bago. So, Bombodan, ang hepe sang Bago City PNP, no, ang nagpadala na sa iyang personnel dito sa syudad sang La Carlota para mag-investigate, no, regarding, no, sa background sa mga record ni sang biktima na gin-abduct kagapon. So, Bombodan, ang Bago City PNP, no, ang nag-coordinate magani sa dito syudad sang Bacolod, no, kay kung manunuman ta ang van nga gingamit sa pag-abduct sa biktima, ang padulong sa syudad sang Bacolod sa Barangay Subag. So, subong ang kining kaso wala pa gid sang update kung ano na status sang biktima, Bombodan. So, Bombodan,
gikuan tama no, pahayag ang live-in partner sang biktima nga si April Garfield kagang iya sining live-in partner nga gin-abduct no nga si Johnson Servo Garfield no regarding sa iya sila kagina bamudan sa opisina sang NBI no para mangayo sa bulig regarding manis sa pag-abduct sang iya nga live-in partner naga hilibion siya kay kulagit makabalo no kung diin na ni ang iya sining nga live-in partner sa tani text na lang no halin sa nga nagkuha ni sa kay Johnson so gaano sila bamudan naga asa bala no kung mabuligan sila kay kin pamangko to siya kagina kung posible bala nga o gagapate siya nga or buhi pa nila iya nga living partner sa kasabat bomodan kay nagalibog man ang iya sini nga ulo upod ang pamilya sang biktima bomodan. Okay. So, bomodan pamatian ta ang pahayagan sang hepe sang Bagong City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Joe Malong. 24 hours na, may around 10:15 siya natabo alin sa Gapon. Oo. So, ma'am, may posibilidad ba naman na chance na buhi siya niya ma'am? Kung hindi mga info ang nabaton mo? Wala pa kami information regarding sa status ng victim. And as of now, ang akon nga personnel at ito sila sa La Carlota, nagpunta sila sa family ng victim to check the background gid ni isang victim as well as sa mga cases nga na-involved siya before. So, amo pa lang ng ato nga ginobra for now. Okay. Ano pa yung mga kaso, ma'am, na na-involved na siya, ma'am? Well, ang unang dimension lang sa niya nga parents diri sa aton is ang rape case niya. Amo pa lang na. Amudan, amo to ang pahayag, no, sang hepe sang Bago City PNP regarding sa abduction. So, kumudan, kumunumduman ta ang biktima in-abduct sa Purok Margarita, Barangay Abuanan, siyudad sang Bago. Pag ini siya padulong sa, kung tani, sa Barangay Sumaga, Bacolod City. So, pag hindi mabalaan, no, kung di ini siya gindala, kumudan, so kabay pa, nga matipan siya, na buhi lang. Gababuan pa ta, ang pahayag naman sang iya sining nga live-in partner nga si April Garfield. Kung sa NPI, hari kami di ka pangayo man kay bulig yung pwede mabuligan man kami sa amo ng sitwasyon kay wala gid kami yung subong kung paano. Oo, sinahupon mo da ma. Pamilya niya man kami man Japon. Oo. Kung sa imo ma'am, ang imo sining nga live-in partner, dako man posibilidad nga buhi man siya ma'am. Why kami kabalo gali. Ma'am, iskan sa text ng tani, isang nag-kidnap na siya kung ano, gid man motibo, kani kabalo na kami. Kasi may ilugang ka man na ilahi o kapanawagan man abi? Nga panawagan man ko tani, isang nagwa sa iya nga, mga tao nga kung may kaluoy sila. Ibalik naman nila tani, bala ko nga buhi Oo. Nodan. Ginatumod pa niya kung anong rason nga agin abduct niya siya kay kung aton nga alisahon mayari na siya sa nga kaso no nga ginapangatubang pa pomodan. So, why gid sang ideya, why man sang mga nakaistorya sa iya ang ining gin-abduct kung may mga threat sa kabuhi niya, may naga-text o kung ano nga sistema? Kumudan, according kagapon sa pagpakig-angot sa live-in partner sang biktima, siya pa malulubodan, do kamayo man lang sang iya sining live-in partner, pala amigo, do kag wala man lang mabodan na may share sa iya abi, kung may threat no sa iya sining kabuhi bobodan. Why man? So blanco gid sila tanan. Sa kung ano ang rason. Nagalibog ang ila ulo. So, kung aging kuha niya siya, hindi niya siya gindala, at kung ano natibong ang sitwasyon sa biktima bobodan. Okay, sige. Yes, bobodan, kuha tani sa update ko from time to time. Kay ano makita, pangamuyo man kita, nga kabay pa makita, nga buhi.
ang biktima nga gin-abduct pamudan. So pamudan ini si Bombo Grace Lubaton para sa pagpangalagad sa bombohanay sa big time or sa udto para sa pamansang radyo na Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 33 minutos sa kiligad sa tagdang alauna. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Updan na makita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa